komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio. 54 minutos nakaligas atak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon naman Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa ibang nga bahin sang pungsod, koto balabotan sang signal sang Diwa Easy Action Radio Bacolod. Din mga bahin sang kalibutan, welcome sa siring palatunturan. Action Reports After Edition. Sa mga adlaw, yari kita sa Miyerkules. Pizza 18 sa bulan sa Agosto tuwig 2021. Makanakaran tiyempo dire sa baysunan sa nga Bacolod. Di ka man tanto ka paang ang kainiton, pero mayara sa nga tion nga nagapuro man naman ang galom sa langit. Mga balita lokal, national, international, reports dari sa lokal, lalon sa ato sa mga action unit reporters. Kamusta nga ato sa mga ka-action nga nagamonitor sa buong sila salita sa mga puluyan. Sa mga taxi drivers, anuman nga say isang driver, anuman nga say isang salakyan, basta mayara sang monitor naka-tune in na dari sa Action Radio Bacolod. Welcome sa inyo sa ringa palatunturan. Action Reports After Edition. Ang inyo ka-action, Action Marlon Heroboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Dari kita una sa bahin sa nga balita lokal, mga balita ka dapat naton pagkatutukan. Mga porter sa Bredco Port nga napektuhan sang ila trabaho na kabaton sang food packs kag hygiene kits gikan sa syudad. Una sa balita, una sa aksyon. Grabe no? Ang kulibra sang politika sa Bacolod kung sa mga linuto pa. Dali na lamang nga bakiton. Amat-amat na nga nagapaning hamot. Jotay na lang at tiyempo. Mabalana kung sinugid ang magatayada sa 2022 eleksyon sa Bacolod para Bacolod pa lamang ina nga level. Ang paghatagay sa bulig, wala to. Halos adlaw-adlaw. Ang mga nagahandom sa pagkandidato, daw nagapaindis-indis mo. Norte, Sur, Baybay, kun bukid man nga bahin sa ato sa nga syudad. Inalighot para makitaan sa mga tao nga nagahatag sila sang bulig sa mga dapat bululigan. Okay gid, wagid problemo. Makabintahana sa ato sa nga mga kaaksyon. Kaya ang ato sa nga buligan dapat gid man hatagan bulig sa ato sa gobyerno mo. Pero ang iban mga kaaksyon sa likod sinitanan gali. Pakitang tao lamang. Adlaw-adlaw ang social media, labi na ang Facebook. Alos kada oras may nakapost nga litrato. Bisan gani kun kaisa video pa. Nagapakita sang ila paghatag sang bulig. Kag pagsugilanon sa mga tao.
kung iron ini nga senaryo, hubin-hubin kag bulabagnas lamang ini sa ginatawag nga pagpangampanya. Pero sa ulihi ang desisyon ara gihapon sa mga tao. Dapat kung ano ang papakita ninyo sa abilidad nyo nga nagabulig kamo sa mga tao kung magdaogin man kamo sa election sa 2022, re-election ka man o kung bag-o ka man nagpapili diri sa Bacolod, dapat same gihapon kung ano ang imo sa abilidad sa pagbulig subong. Dapat amo man na ipabilin o kung dapat dugangan mo pa kung makapungko ka na sa puwasto. Ano pa ginibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Ang hangover sang balita angot sa una nga persona dali sa Pilipinas na ginasiling sang University of the Philippines, Philippine Genome Center kon UPCG, ang UPCG. Manila report gain pagwa nagasiling ang una nga persona dali sa Pilipinas nga natapikan sang COVID-19 nga ang variant Lambda ari diri sa Negros Occidental. Tining hangover sa nga balita ni lubos ini nga nag-apekto sa mga Negrosanon siyempre. Labi na sa mga taga Banwa sang Valladolid. Ako nagapulis sa kabarangay sa Valladolid ang ining nagpositibo. Ang ginhulat nga resulta sa investigasyon wala sa gihapon bago ng DOH. Padang sa gihapon nga naghimo sila sang contact tracing. Kag nag-ausisa man man may pila sila ka mga grupo partikular diri sa Negros Occidental ng opisyal naton ang nagakatingala man kung nga nagamo ini ang resulta. May mga palayag man sila nga balasihan. Ang isa pa ka-epekto mismo sa mga tao dito sa Banwa sang Valladolid. Tangod sa interview sa Action Radio ginpalayag sa alkalde si Mayor Miravalles nga nagresulta nagtugagid sang pagpanik sang inigibantaran nga tao sa Valladolid. May pila lamang ka mga tao dito labi naman nag-estarbla sa mga kaiping nga puluyan sining ginaesteran sang nagpositibo. Normal man lang tao bala na sila nga batsyag man sila mo. Ti may pila ka mga ti nagpanik gini. Kay man may kakulba, may kahadlok, kag may kahangawa sila nga nabatsyagan. Kay first nga daan mo nga Lambda variant na COVID-19 case dari sa Pilipinas, Negrosanon babayi. Ang mga tao nga nagbatsyag sila maka-aksyon maulong pawan lamang ina sila kung makapagawa na sang pinal nga report akong resulta sa ila sa investigasyon ng mga otoridad pang ikaayong lawas. Agod mabalaan ko bala Lambda gid man to. Kagkuntod tuod nga Lambda mga kaaksyon ang papangkot di naghalin. Kay sino naghalin? Sino ang naglaton? Kay hindi man pwede mga kaaksyon nga di rin nag-ubisa ang Lambda, kaya ang Lambda ginasiling dito nag-ubisa sa may 5 pungsod Peru. Pero may kagi alagaw, may kagi guwa sa Negros Occidental. Ining taga dulid nga babayi. Dira lang na sa katiner sila sa nga barangay, kamanti nagbusong, tutob nga nagbunag siya, nagligad nga Hulyo 22. Tuod makalalibog din man, no? Dapat timbrano pa matuldukan na ang inyong mga question kag mga palamangkutaron halin sa Negrosanon ang gakatabo subong nagapabilin nga question mark sa giyapon. Una sa balita, una sa aksyon. 2 minutos nakaliga sa tak ng alas 5 Action Radio Philippines Standard Time. Ay ban pag-isira mga balita lokal. Tutukan talang dugay-dugaya. Magalokso, magalumpat kita sa balita nasyonal. Ang balitang eleksyon, ang balitang Comelec. Aksyon Radio. Sa mga wala pa magkaparehistro, hindi na magpaganot pa. Parehistro na sa mas temprano. Tangod ang ginpanawagan o kon ang ginduso nga pagpalawig sa voter registration, hindi ba na yun? Ang siling ni Comelec na spokesperson James Jimenez,
ang Commission and Bank nagtalakay sang resolusyon nga gin-file sang 7 ka mga senador. Nga amo ni silang nagduso sa pagpalawig sang voter registration hasta October 31. Kundi kung basihan ta ang kalendar of activities sang COMELEC angot sa 2022 eleksyon, ang voter registration deadline sa hasta lang ni sa Setyembre 30. September 30 lang kutob ni. May 7 ka mga senador, mga ka-aksyon, nagsiling nga kung pwede, mapalawig-lawig na nga imbis sa September 30, na kung pwede palawigon tubtob October 31. Pero ang desisyon din mga ka-aksyon na ragapon sa COMELEC. Ang COMELEC nagsiling mga ka-aksyon nga ang rehistrasyon dapat tubtob lamang sa original nga schedule. Sa lipot nga sugulanon, tubtob lamang sa September 30 sa tuwig 2021. Anong rason sang Anbank? Ambal nila lipot na mga tinion para sa preparasyon sa 2022 nga national kag local elections. Pati na ang health kag safety sa nga publiko kag ang COMELEC personnel. So dapat din ako pagpalawigon pa. Pero bisan, why ini maaprobahan mga ka-aksyon? Ini panawagan na pagpalawig sang voter registration deadline ang hambal ni Jimenez. Ang COMELEC and Bank unanimously approve sa extension sang registration hours ang inuras sa pagparehistro amo niya ginaprobahan nga palawigon. Ginaprobahan man ang pagbukas sa nga dugang nga registration sa Sabado kag holidays. Bisan Sabado kag holiday dapat may registrasyon. Ina maga-cover na lamang sa nabilin nga mga adlaw sa voter registration period. Ang extension sa nga voter registration hours Monday up to 7 p.m. kag Saturday up to 5 p.m. Lunes hasta alas 7 sang gabi. At kung Sabado naman, hasta alas 5 sang hapon. Ang pagbukas sa mga ka-aksyon alas 7. Alas 7 sang aga sa Lunes. Alas 7 man sang aga nagabukas sa Sabado. Hindi mo silingon nga Lunes lang ha. Monday na up to Friday. Okay, man ginatungwan nga rin sang COMELEC. Nga malabot nilang target ni kakarabuon sang mga wala pa makaparehistro. Dasig ang desisyon sang COMELEC, no? Kaya man nagligan lang ng asmana mga aksyon nag-file sang resolusyon ining 7 ka mga senador nga palawigon ang voter registration. Ano naman ang rason sang sining 7 ka mga senador? Tiyang COMELEC may rason sila kung nga why nila ginaprobahan ining extension. Ang gin-file nga panawagan naman sang 7 ka mga senador, ang ila sa nga rason mga ka-aksyon para malikawan ang disenfranchisement. Disenfranchisement. Dala kuno sang COVID-19 pandemic. Dalom-dalom nga tinaga, no? Bago lang magpati, ay. Disenfranchisement. Pero ining disenfranchisement nga ginatuwag, namod sa ligong sa demag-action, ining hindi mo wala pag-atag sa tao, sang iya sa kinamatarong, o kung sang iya sa nga pribilehiyo, agod makabuto. Kung sa mga Tagalog pangalingwahe, ang pagkawala ng karapatan. Disenfranchisement. Sabay estudyante na, may naton naman ka mga isa tinaga. Ako gani, bagom lang kumati ni. Kapon galang so Henry, bagom lang kumati sa tinaga ang ginuyan ni Health Secretary Francisco Duque mo. Katatlo agad manuhon ang tinaga nga winarak. Siling niya, winarak niyo kami sa DOH. Winarak niyo ang DOH.
Ang winarak destroyed, ginguba kuno sang COA, ang DOH. Kinamo to naghambal nga ang word of the day, winarak. Ama naksonhen nga kon naging istorya blang tao nga ang topiko amo na bla mga history, mga istorya politika. Kambalik ko na siya. Nasilin ko ya, sir, ma'am. Hasta nga matapos trabaho ko sa radyo, sa media, kabigon ko yung akon sa niyang kaugalingon nga why ko yan nag-graduate sa among profesyon kay kada adlaw may ginatunan ako. Kada adlaw nagatuon kita. Kada adlaw kung pwede pa lang may mga tinaga kita nga why tababatian nga mabalaan ta kada adlaw waay sa graduate sa media. Man mayara so Henry gagahambal nga nagyan ko na graduate na ko di anoy manubla. Ibot siligon guro tanan balaan niya eh. Una sa balita, una sa aksyon. May nagapamangkot diho kung sino na action Marlo ng 7 ka mga senador man. Manluyag nyo babalaan haw. Yan ang 7 ka mga senador nag-file mga ka-action. Nakita ko ng ila sa dingangalan. Ari man ni sila tanan sa oposisyon. Amot ko nanugid man ang matutuod dari nga rason. Kamu na lang maghusga na sa ulihiya. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibas sa nga balita sa bahin sang pungsod nun sa balita nasyonal. Ari na naman no. May bag-o na naman nga kontrobersiya angot sa minimum public health safety standards kag quarantine protocols. May natukiban na naman nga grupo nga ginaligar nagpatigayon sang beach party didto sa Camotes Island. Camotes Island tontahom ni sakop ini sang probinsya sang Cebu mga kaaksyon. Ining Camotes damo dara mga isla mga kaaksyon. Pero natabo ini sa bulan pasang Hulyo. Ay why dayon mahibaluan galini kay base kun ang video ulihin na lang to gibanbla. Tining Camotes Island sa Cebu di mapapawaw ka talaga. Mapapawaw ka sa katahom. Pero nga abalagin tugutan ining party-party ni damo gyapon waay madudla no. Ang balita mga kaaksyon nga si PNP Chief General, Police General Guillermo Eleazar may mando na sa Cebu Provincial Police Office nga usisaon ang ining reklamo ni. Ang pinakamakaulumol kang makahuluya kung tod gid man kaya ang impormasyon nga dabato ni Eleazar mga kaaksyon ang ginreklamo nga beach party ang pila ka mga nagtambong dire mga politiko o sa lingon opisyal man sa gobyerno nagakatol gyan ang dapa-dapa nilas na eh. Ang siling pa ni Eleazar dire ti kumo involve ang pila ka mga politician gara sa gobyerno ti dako diring papel dako diri ang papel sa Department of the Interior ang local government ako na DILG. Yambal ni Eleazar sundon sa Philippine National Police kung ano ang direktiba ni Interior Secretary Eduardo Anillo. Ugaling ang DILG biya na kwan na ano bala na natiplang sa case blato ni Manila Mayor Esco Moreno bla. Atong gibadalaan nila sa Shukos order si Manila Mayor Esco Moreno. Why nila naging usisa?
nga ang reklamo against kay Isko nagliligad pa nga mga tinuig nga nagapungko pa lang siya bilang vice alkalde. Ang alkalde gilatiya si Anay Presidente Irap Estrada. Igindawi ito, Syokos order. Agakasala man Hindi man sila perfecto, pero dapat hindi na magdugang pa rin. Hindi na magdugang pa. Ang ining sahi sang sala nga niti party sa Camotes Island mga ka-aksyon ulaton diri ang direktiba sa DILG dapat 200% ang pagtutok diri sa investigasyon. Walang kinikilingan bla. Kay damo na sa mga hugada, damo na mga ka-aksyon sa mga natabo nga senaryo. Ang ginaukusahan politisyan, pero sa ulihi ang reklamo na tunaw ka nagbugnaw nga daw sabaw daw. Namungol na ang dulunggan sa mga Filipino sang pagpamati permis ang pasalig. Hindi bantaran nga mga kaso ha. Muna permi batian ta pasalig mo himon tantanan. Why sige na pasin ode, bistigahan tari. Why sige na tawag nga whitewash di. Kung nakasala dapat kasuhan, mayo matian eh. Yan siling sa mga tao, lumang tugtugi na yan. Para bantayan nato na. Basi tuturo madi nga may aragid man sang makasuhan diri. At kung tuod yung mga may politisyan di, kung may nakitaan nga violation, kasuhan nyo ganing kakadakpan ng ultimo lang nga sibilyan nga sinugo lang importante. Kung sinunin nga politisyan di, dapat kilalahon ding alam. Ining hindi pag-suksok sang face mask gani nagligad. May ara nga nagaboy lang nga basura sa sagwa sa SN ginaobrahan. Tiga dali gurobla kay kadamo sa basura ay kwanya. Hindi man haboy kundi tipunon sa sagwa lang sang gate sang SN ginatrabahoan nga establishmento. Siguro ang SN nga mas nalipatan sa susulod ay nagyans pulis. Gindalay sa police station. Pero damo daw ay ka-face mask Mundo turon gid. Kaya violation na sa protocol mga ka-aksyon. Lagi na batuman. Kining sa Camotes Island nga party. July 10 pa na tabo ni. Ang video halin sa anonymous complainant. Siyempre, kung magpakilala ni sa karonda, basi kung nabalikan siya, hindi daan basta-basta ang mga tao ni. Ang inakusahan ni, mga politisan ni. Man mayara sa gid-upload nga videos. Siling sa PNP, balanon gid nga ang mga nakita nga tao sa video, why na nakadumdum sang public health safety standards kag quarantine protocols samtang nagaparte. Do kay imposible man guro nga ini natumod nga politician wa gyud makita sa video. Alipat na guro ano yan natabo di man? Pasi kung si mayor, pasi kung si vice mayor, pasi kung si konsihal, pasi kung si gobernador, o si kapitan mga kung ano man nga sinuman nga ginasiling opisal sa gobyerno, pasi nalipat na sa nga mayara sa gina-implementar nga public health safety standards kag quarantine protocols, bangod nga nagalungging-lungging ng ulo, kag nagapulula ng hasang sa kahulugbon, man party mo, beach party. Mga mayuon lang naton diri magka-aksyon. Kaya ning party ni why ni nagdala sang pagdugang sang kaso sang COVID-19. Gindugangan pagid nila niyang libog sang ato sa ni gobyerno. Kaya ra gid mga tao nga slawayon 517. Alas 5:17 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Imulsuhan tabi aksyon hen ang ato sining pinagar nga lugar sa Bacolod City. Ibalawon nato ang observation report sa nga patrol basta Wednesday. Aksyon Edin Aboso sa patrol. Importante ini magka-aksyon nga may baluan sa ato sining mga ka-aksyon kung ano ang sitwasyon sang Unagis Dalanon. Sitwasyon sang pila ka mga areas pagida dari sa may syudad sa Bacolod. Action Eden. Good afternoon. Please come in. Good afternoon, Action Mark
live sa tanan nato yung ka-aksyon. Nga pauli na, nagasakay sa jeep, nagasakay sa taxi, nagapamati sa aton, nagapulo pangapi dira sa kapihan, nga may ara nagaandar nga radyo kag nagapamati sa aton. Kag kung diin pala ang may tangbayan nga may radyo, may internet, may Facebook Live. Maayong hapon sa inyo nga tanan. 5:17 Action Mar as of reporting time, pero grabe pa ang tagiti sang init diri naman iya sa syudad sa Bacolod. May pila ka mga lugar nga diri sa probinsya sa Negros Occidental may pagpulutanitsi, may mga nagdulom-dulom lang pero wala man nagbubo sa ulan, pero kay Action Maria diri sa palibot sa syudad sa Bacolod masingge ang init. Subong yang Action Mar usually 5:17 na sunset na bala. Pero subong niya, naglain naman mo kay Gatiyog, manang kalibutan. Medyo alas 6 pa karon ang pagtunod man sa adlaw Action Mark. Ang aton, siniwa ka action, binila. Ay, mga sila, alas 5 na gali. Pero kasanag pa, do ka temprano, patanawon. Pero may orasan man na sanad. That's why nga naging nga daw nasa pagpauli, kapit na yung makalsudan kay para may palanya po noon sa tagsa natin sa mga pluyan. Wala naman Action Mar sang kadamo sa aton sini nga mga kalanaan diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Pero sa aton pag libot-libot sini na observe naton nga wala naman sang may mga nagkakaon mayong iban gani rason nga naga-lay off sila sa mga trabahante. Ang iban nga mga negosyo nagasira bangod nga wala na sang customers man nga nagakadto sa tagsa ka mga kalanaan o kung ano pa ng mga establishmento. Subukan nga po Action Mar, of course, as expected, diri sa may bahin sa dalan na Burgos, Action Mar. Medyo moderate to heavy na ang dalagat ng trapiko. Kaga diri sa may bahin sa Loxing Street, Action Mar, bilib man ko nimo kay iti wala labot nga kadamo sa mga pasahero nga salakyan, nga nagakuha man sang pasahero. Ulo lang wala makapahigad ang buli wala na gagawas dalan. That's why nga nagakuan pa rason pa sang traffic ang footwalk Action Mar sa may dalan Loxing sa tupad sa isa ka ka supermarket. Dinimo na yung parkingan sang motor. Pwede lang mangalya. Pero nakapahigad lang man to sila. Pero kung tanawon, hindi nila succeed. Pero tinapahigad manila, hindi man obstruction gid sa dalan Action Mar. Sa Luzon ni Action Mar ang traffic hasta dito sa may bahin sa Lopez Circumferential Road kay kadamo sige hapon sang mga trucks bala nga nagalinabay, may mga private cars pa, may mga pasahero kung salagyan intrahan pa Action Mar sa mga motor nga lusot-lusot lang kag may mga bike man sa kilid pag yun ang iban mga bike risk mo kung hindi aga mag-bike hapon man Action Mar. Pero tina-notice naman sa aton sining mga pasahero nga salakyan hindi nag-istrikto bala ang pag-implementar sa social distancing Action Mar. Wala labot nga dapat magsuksok ng face mask at face shield sa tanan nga oras. Usually ang standard di sa jeep to 50%, walo lang tani sa likod mo. Kay medyo standard size wala sa jeep. Pero may nakita sa Action Mar nga daw full capacity ang jeep. Pero may ara lang gid sang barrier pero nagabinungguan ay pura nga baga sa aton sini mga ka-action tickets may mga ginadugangan siguro sa aton sini mga drivers para makabawi-bawi man Action Mar sa ila sini nga boundary. We understand ang mga operators wala man nagpanubo sa ila boundary pero aton sini mga mga jeepney drivers sa aton struggle man for the whole day nga pagbiyahe, tiyas na lang alas 10 Action Mar, iti may curfew man para magkapauli sila kagkapahuway man sa bilog na adlaw. Kung isip-isipon nila, pilang nahot lang sila Action Mar, ila sila nga mapuli, wala labot, sa nila sinigang kita sa isa kadlaw, income sa isa kadlaw, bayan sa boundary, kaon pa nila, krudo pa nila Action Mar, sakto-sakto lang sa ila pang adlaw-adlaw, nga galastohon kulang pagani. Madamo makita sa gihapon Action Mar nakita ng mga ka-action naton nga mga wala bala naga-face mask kag face shield nga nagalakat-lakat lang diri sa dalanon doon higlaw sila siguro tidugin tiktingan lang pero dapat hindi gid pagkakaso ng face mask kay may ara to daan sa nagkalain-lain nga variant sa COVID-19 diri man sa syudad sa Bacolod. May nakita ta kay Action Mar kay unique man kay nagalakat-lakat siya
ang iya sini nga face mask ang ulo ni bala sang galunan action mar. Amo na ingin utod ya kag imutangan niya sando higot lang amo ginhimo iya nga face mask action mar. We don't know kung tripping lang atong iya, kung bangod man sa kapigadoon, gid, nga wala inog bakal sa face mask. Pero Anong face mask ya? Anong face mask ya? Ang ano na Black Mar, ang ulo, nabalasang tubig, nabalasang bottled water. Ginupod Sige. niya, ginbutangan niya sang higot, kagamong iya nga ginhimo nga full face mask, Action Mar. Okay man sa maglakat sa, di man kan? Oo, amo na iya nga kwan nga ginagamit. Kung magulong ginawa sa gamay, guro, ginambrihan niya lang ang ang baba na ba? Ang bottled water, kaya mo nang ginagamit, Action Mar mo. Kaya sa na ba picture? Wala ka na ba picture? Kaya nagdaling sila ka ng pound. Isang iya, sining fishball, bala. Pagkita mo siya, do ka unique. Yung iba, do mga kadlaw. Pero basta deeper reasons, Dr. Mar, is wala kang nubakal sa face mask. Pangod niya, adlaw dapat. Ang advice kaya sa ato ng doktor, sa surgical mask is good for 4 hours lang mo. Dapat, kung nagtatrabaho ka, sa sulod sa isa kadlaw mo, duwa ka magkilis ang surgical mask. Galing kayo, kadamo-damo sa inyo, Action Mar, kamakalman sa face mask sa iba rin namin kinalabahan na ng Action Mar. Bisa ng surgical mask na kinalabahan na ng not to protect themselves na ginapaminsan, but ma-comply na lang sa mga rules and regulations, so kung executive order, hindi pa panahon din sa aton sa minimum health and safety protocol para hindi na Action Mar madakop, matikitan, mamultahan pa, mas mahal pa Action Mar. So far, bilis sa palibot sa syudad sa Bacolod, dulutawhay, kag medyo, kumbaga, tahimik lang Action Mar. Kag tani tayo yun na, tugtog man nga magabit. Sa liwat sa aton siniwag action, na ipabili lang ang health and safety protocol. Minimum standard, pagtukto sa face mask, face shield, kayo pabiling din ang social distancing, kag kung may chance, kag kung na-textan ikaw, kung may schedule ikaw nga magpa-vaccine, hindi na magpangduha-duha. Kaya hambal sa aton siniwag expert Action Mar, the best vaccine is the available vaccine. Para naman sa complete nga of course, Shantung Blood Herbal Observation Report, halin sa patrol, Action Idaraboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa patulad, Action Radio. Ang ining bahin dala man sa aton sa okay. Sa ato sa nga live stream, taga-monitor yak naalista lang. Ana sinuro mayong hapon akson na Marlon. Approve. Thank you. Si Manjo Biarneho mayong hapon. Daw Marain naman. Hambal ni Ana sinuro. Si Toto Bea Jonathan. Good afternoon. Alexa Montesa. Hambal ni Bea. Kumari Star Mayo. Kagabam Jinky Dialag doon. Naga-monitor man siya po sa nga program TY. Nanig-ab ko na yan. Si Jane Golmatico Montaño. Good afternoon, Akson na Marlon.
Okay, hambal ni Alex. Kabanitor, dari samta nag-charge lang sa cellphone. Si Nard, si Riuelo, thank you. Aragya po, nag-kabanitor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, sang Rochester, Minnesota, Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Thank you. Julius Borbon Bolido, good afternoon, watching live from Roa City, Capiz. Raquel Villafuerte Martinez, good afternoon, Action Marlon, watching lang kami dari gihapon sa Pangangilan sa Poroksay sa Tasoy's Farm. Salamat gid, katahom kakabugnaw sa mga farms na no, sa Alagilan. Si Carlin Stephanie Pellier, hello po sir, thank you. Maylin Galino, monitor lang sa Qatar kag God bless. Elizabeth Malakagamala, thank you gid. Happy advance ko na, happy 70th birthday kay Papang Joe Dialagdon sa Barangay Pantanon, TSB. Martin Aleling, good afternoon. Raquel Villaforte Martinez, Airport Subdivision sa Alice Street, Airport Subdivision kapabati gid. Si Budha Martinez, iya sa nga asawa. Si Pinky Martinez, mayong hapon. Si Noel Amar, Jean S.O. Sir Milay Oligo, Christian Menyes, Julia Lobos, thank you. Pamuyo lang Akso Marlon kag hindi guwa sa balay. Jana Costa, good afternoon. Ray Mariuga, mayong hapon Akso Marlon, monitor kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Avilia Annabel, okay, mayong hapon. Melvin Peñafiel, mayong hapon man. Ana Sidoro, Sexy Action Edit, mayong hapon. Good afternoon. Althea Kim Riban, good afternoon. Bernadette Lacson, kaya pamati ko, number 1 Action Radio. Paglaong Village, shout out family Lacson. Si Hel Javier, mayong hapon. Sis Zid Love, mayong hapon. Maria Teresa Hofilinia, mayong hapon. Okay. Arana si Jen Ewa si Sir. Si Connie Dormitorio, happy 52nd anniversary, ARB. Si Hel Javier, okay, thank you man. Alright. Sige standby ka muna, kay balik kita na uduay. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radyo Pagkulong nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo,
Bacolod man sa gihapon, padayon action radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon action radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Padayon action radyo. City Hall Report. Ang mga porter sa Puerto Sang Bradco, apektado sang ilas rin nga trabaho, may apektuhan ang ilas rin nga trabaho, ti siguro malaban COVID-19 pandemic ni sa may food packs kag dugang kabulig gikan sa sunod. Action Dale sa report ngayong hapon, please kabin. Action more August 3, 2021 sa naapektuhan ng trabaho sa pila ka mga porter sa may Bradco Port sa may siyudad sa Bacolod, Bangudman sa high classification sa quarantine status dito sa isla sang Panay. Bangod kini wala sila sa trabaho sa mga kasunod nga nag-untat man ang operation sa sila ka mga shipping lines sila sa may Bradco Port. Kaya na sang aga nagpadulong si Vice Mayor Elsie Familiaran tungkol man si Mayor Bing Nardia kag Bradco Director Willie Au kagiban pa nga mga opisyal sa syudad para pangunahan ang pagpanagtag siling at least 80 action mark sa mga food packs kag hygiene kit para sa kapin 80 man ka mga porter dira sa may Bradco Port. Dito sa kanil pangyaran, ini mga porter na katuan sa inatrabaho matapos ang pagpuntat man sa operation sa mga shipping lines pakato sa isla sang Panay. Magluwag na si Margit Ironman di sang BC Alcalde nga may raman sa mga empleyado nga nakabenepisyo sa siningabumiga gikan sa LGU. Kung matumduman ang pinadiri ka mga shipping lines na nagkakatuman sa no work, no pay na policy. Rason nga ti ibang customer ang nagiglamang tugtog nga makatagan sa permiso or latest update nga makabalik na ang biyahe. Pero according sa pamilyaran, hindi na lang tao nga tugtog August 31
2021 pa makabalik ng biyahe Bacolod, Iloilo, vice versa. Sa kasabong hapon, nagapadulog din ang mga opisyal sa Bacolod City dito sa may San Jose Pajo, Barangay Elihis para i-distribute naman ang 10,000 pesos na ayuda para sa mga balay na totally damaged o kada sulog. Tunaligdan nga Domingo, 5,000 para sa partially damaged, 3,000 para naman sa mga sharers. Ang tingog device, meron din pangyan. City government nag-attach sa mga porters wala sang kuan sang food pumps ng napon wala na-display sa no travel policy sa porters ang fast track. Mga pilas na kabilag ba? Including sang employees, 80 plus siguro. 80 plus. Bali food packs alone, nanggit pa isang nahatag sang city. And hygiene kit. As of now, tiyan mo lang na sila lang sa kuan, fast track ang kuan. Oo. Na-display, wala travel until the end of the month pa. I think ang kuan, anti-isolation quarantine status yung Panay Island or Iloilo. At sa mga nakatiaan niya si Vice Mayor Alcida Pamilyaran, balita-ligan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action, Mayor Salazar, una sa balita unang ka-action sa Bacolod Action Rally. Alas 5:38, kabay nga iban pag-isari nga mga nagapangabay sang bulig sa ato sa gobyerno. Ang sabisan pribado nga grupo. Labi na ang tuman nga napiktuhan sang pandemic dala sang COVID-19. Kabay pa nga mabuligan man sila. No? Yan ang apahin dala sa aton sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio. Sa Philippine National Police o kon PNP mga kaaksyon. Dala sa rin COVID-19, ara na sa 98. Mayara sang tag-ong napatay bago sa rin COVID-19. Maningin palayag sang police organization sa mga Miyerkules mga kaaksyon. Ika-98 nga napatay, 31 anyos. Ang subot dari mga kaaksyon kay babayi ni Gabusong, no? Gabusong assigned dito sa may General Santos City, no? Subok man ni sa pamilya sang biktima nino, kung pasyente nino. Wagid pili subong ya ang ining COVID-19 so halong kitagapon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Alas 5:41 na aksyon na Radio Philippine Standard Time, Life Extension Vitamin D3. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activity. Sa live stream, balikan natin sa mga knowledge, ang kabaditor sa live stream. Ara na si Rosel Villarico Kapuso lang. Good afternoon. Jen S.O.S. Sir. Good PM. Alex Fuentes listening and watching. Anak sinuro Hambalia, Matamyaw, Mayo Hapon kay Action
Evelyn Nepomuceno, good afternoon. Si Nining Alojamiento, mayong hapon. Erwin Dicatoria Gonzalez, monitor lang ko. Sis Zid Love, watching sa Bago City. Good afternoon. Thank you. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagapan-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang Mang continuous rin ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya
Tiyang namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalot na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Eden na boss. Action Eden, sa ritalisang report, please come in. Action Mar, nagambot sa 4,800 pesos na balor sa nila suspect sa Cebu. Ang nagkuha naman sa kapulisan sa Bible Operation, ngagin patikanan sa Pilay City Police Station. Nauna sining hapon Agosto 18 sa Sitio Paradise, Barangay Rizal, sa mga syudad. Ang naglalagpanan yung ginala sa ilan na Ashley Canton, 28, kag Adrian Cagdio, 27, kag ginagawid na street level individual. Nagkuha sa duwa ang anong tanan ka sa Shay nga may unod sa ginasuspect sa Cebu kag Bybus Money. Sila karon ang priso sa custodial facilities sa Silay Police Station kag mga tubang sang kaso nga paghupot kag pagbaligya man sang illegal nga droga. Sa sini naman nga panahon, importante ang ikaing lawas. Agud malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santo Plus Gold kaya ang Santo Plus
Aksyon niyo, aksyon, Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 5:52, may isa ka artista nga ginapangita subong. No, kay natukiban nga nagpositibo siya sa COVID-19. Samtang naga-shooting sa bag-o niya nga pelikula dito sa Baguio. Nagligad lang Lunes, August 16 na mga kaaksyon. Siguro, matuman man isa sang kung anong imando sang ato sa mga health authorities. Nagbatyag siya sang taas ng hilanat, may pagparanakit sang ulo, budlay sa paginhawa. Ining ngalan nga si Arjo Ataydi. Maningin na nun siya mag-action sang film company, Filmmaking Production Incorporated. Lagi ng COVID-19, no? Sige gyapon ang iya sa nga panghalit sa aton, no? Dali sa Negros Occidental mga kaaksyon pasalamatan ta. Kay sige-sige ang pagnubo, no, sa active cases. Nagsige-sige na mga pilagas mana na nga base sa record again pagwa mga kaaksyon sa Provincial Incident Management Team. Ara na lang kita sa 3-digit. No, kag pila to mga 700 plus na lang kita. Kinagligad to ga sobra iya 2,000. Ayon kay mas damo ang recoveries. Ay ko para sa mga nagadugang nga kaso mga kaaksyon. Agabay pa nga ining lambda case, gina-report nga lambda case. Di ni magdugang papanghalit. Kay ato sa nga pasalamatan to, nagpositibo man to mga naka-close contact sa nagpositibo nga taga Banuasang Valladolid. Si Josie Lynn, good afternoon. Ambal ni Noel Amar, tamya si ang friend yang si Vanessa Emeo, Jeng Kadialag doon, si Mira Luigo, Alex Monteza, John Season, Bea Jonathan Cagadines, Roma. Maria Clarissa Kalipong Tabige, mayong hapon. All right, si Rochelle Fulgencio Susana, ari sa may barangay Pandaron DSB, tamyaw lang ang family Susana sa barangay Balingin, Bago City. All right, las 5:55 na. Aksyon na balita, evening edition, magasunod na. Action reports after edition, magabalik buwas. Ako naman, Action Marlon Herubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.